Sa Good Vibes, cashless transaction ang pwede na sa mga modernized jeepney. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. May mga modernized jeepney na sa Bacolod nga nagabiyahe nga mayara sa signage nga pwede na magtransaksyon gamit ang Beep Card. Isa ka reloadable contactless smart card nga ginhimo sa 2015 bilang bulo sa magnetic card-based system kung magbayad sa transportasyon imbis nga cash. Istorya sa konduktor nga si Lorena de Asis pinagi sa sining nga gadget, may baluan kung pila ang balayran sa pasahero, pinagi sa pagtap kung sa diin siya nagsakay kag kung diin siya manaog. Subong, di kundi din siya manaog sa downtown siya manaog amo nang iyang amount. Balayran, 19. Kung estudyante, ma-discount kung estudyante, ang gano'n nag-apiyak amo nang iya kuan. Amo naman ang pera balayran niya. Oh, dason i-print ko na amo na pag issue ticket sa iya. Kung estudyante o kung senior citizen, automatic man nga maghahatag inisang discount. Pero subong nga wala pa sang Beep Card nga available sa Bacolod, pwede lang ani magbayad sang cash kag may gina-issue man nga resibo ang gadget. Pero para sa mga gikan sa Metro Manila kag mayara nga daan sa Beep Card, pwede ini magamit sa Bacolod. Paloadan lang ang card, itap sa device, kag bayad ka na. Di ko kung ma-transaction ko sa downtown, ko lang na siya itap. Itap lang ang card. Oo, tapos kung may unod ang iya card, automatic na dayon ga buhin sa iya tong nga card, ang plite. Dason kasulod man na di samon nga. Wala pa na card available sa buong. Wala pa subong, sir. Pero kung may card ka nga halin sa Manila nga nang ginagamit mo sa MRT or sa bus, pwede mo gidi sa amon. Sini nga bulan sa Disyembre, ginapaabot ka maging available na ang mga card sa Bacolod. Kag iga-anunsyo man kundi ini paloadan para maging cashless na ang transaksyon sa mga depasahe nga salakyan.